Napaslawan ang Iloilo City Veterinarian's Office, isa ka animal rights advocate group kag barangay officials sa barangay Pali Benedicto Mandriao nga madakpan ng ido nga ginaligar ng agad sa masobra 20 na ka-residente kag mga nagalabay sa barangay. Kagabi ginpatigayon ng joint operation sa mga masamigin na tiniran sa amo nga ido. Apang sang gintuyo na dakpo ng ido, nagpalagyo ini. Sa piyak sini may mga nadakop nga iban nga layaw nga ido ang grupo. Nagpasalig ang barangay nga padayon ng ila pagpatigayon sa operasyon agon madakpan ng ido. Lunsay nakapa anti-rabies vaccine naman ang mga ginpang kagat sang ido. Bisan gabi ara sila, siguro mga 11 naman sila na pull out kay wala na namon makita ang ido pagpalagyo ya. Wagid may ngagaw. Although nga damo man kami pud sa tanod, ara man si Tibet. Galing kay ang muna bla siling namon nga ang ini nga ido tama gid ka ilang nga klase ido bala kapin pa kun may makita nga tawo nga may nakapta na binabitbit nga kunan.